ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:04 na. Maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, kag bugos nga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Hotline sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Artay Hupon. Ini sa Action Brian Morden, talos ka magpangalagad sa inyo, Tub-Tub las 9 imedia, sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Disyembre 28 na, 2022. Pila na gid lamang kadlaw ang nabilin, nagahabil-habil na gid lamang kag magasaylo na kita sa panibag-o na naman na pagpanghangkat sa aton sining kabuhi sa 2022 mga kaksyon. I'm sorry kay that 2021 pa lang kita galit subong, ano? December 28, 2021. Now, hindi pa na-excited sa Action Brian mo din nga mag-celebrate sa bagong tuig. Anyways, ano naman ayhan nga mapanghangkat sa kabuhi ta, no? Pero salamat kita kay sa sunod sang isa ka tuig sining 2022 mga kaksyon o kung 2021 rather, nalampuasan ta ang mga pagtilaw. Grabe nga pagtilaw sa aton sining nga kabuhi, no? Ang numero 1 nga pagtilaw gid nga duha na nay katuig subong ang pag-antos naton. Of course, ining walang kamatayan nga si COVID-19 mga kaksyon, no? Walang kamatayan pero ang dinhimo niya madamo na sang nagkalamatay kag padayon pa nga naga-exister sining ibabaw sang kalibutan mga kaksyon. Kwan pa, dugangan pa sang pila ka mga disaster iya, ka mga tragedies, kagiban ka mga hikalang hinabo sa palibot naton mga kaksyon, pero ano muna kay among ginang realidad sa sining kalibutan, ukdan pa lang iniya sang pagpangamuyo kag pagtrabaho sang husto kag paghalong sa tanan nga mga tinion mga kaksyon. Anyway, sa bukas ng aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon para sa inyo siring nga mga mensahe dira. Kaya tagad tagina karon sang panahon sa pag-mensionar on air ang inyo siring nga mga komento, ang inyo siring nga mga greetings kag iban pa para kumara kamo i-greet the advance Happy New Year, paki-chat lang sa live naton dira kay hatagan naton sang tinion mga kaksyon. Ano man ang mga tragko nga balita lokal nga dapat atong tutukan sa aton siring nga pagpangalagad subong nga aga, i-check sa karon dugay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagasalangisag abi ang balita kay may ara sa mga reports nga 19 ang missing pa diri sa Negros Occidental. Bangod sang bagyo nga si Odette mga kaksyon. Pero sa gin-check na kon ini sa tawo nga may ara din sa otoridad, pulo lang ang missing. Sino man yung nag-aatag sa information nga hindi accurate man, kung tani, formalon tani kay nakasalalay diri ang kabuhi sang tawo. Na? So, pulo ang missing, ang kompleto sila nga detalye karon hibaluon naton kag sa diin ini nga mga lugar, no? Sa diin ini nga mga lugar, imanambal kita pulo ang missing sa bagyo nga Odette. Dinamo gyapon no? Hindi basta-basta ina. Kaya sa report ko sa inyo kagabi sa Action Firing Line, 273 ang 373 ang nagkalamatay rather sa kabugusan nga Pilipinas mga kaksyon sa bagyong Odette. Pero ang missing ara sa mga 60 kabilog pa sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon. Kalagid lang 378 ang patay, no? 60 ang missing, kag sa 60 dira pulo gid ang gikan sa Negros
Occidental. Makaluluoy man ang mga pamilya sini, no? Nadula lang nga wala ka na makakita kag wala madulong sa husto nga palahuwayan kag ang pagkapatay nila sini ara pa sa grabe iya nga pag-antos kag wala gina-expectar nga trahedya mga kaksyon. Ang iban nga balita nga hatod sumong tutukan man sini nga aga sini nagahilapit na gid man ang bagong tuig mga kaksyon. Nakaintindi kita nga ang mga utod sa nagligad nga tuig wala gid maayad maka-celebrate sang bagong tuig ligad 2021 mga kaksyon kay bangod sa pagpangangkat gyapon ni pandemya. Pero subong kay si COVID-19 medyo nagkulukal man gid man. Kabalo kita nga ang ibang subong grabing preparation sa ila sila nga pag sa ulog. May ara ganiya sang pamilya nga nagtingog sa isa ka lugar diri kita ay aton tumawion ang sa nagligan nga tuig nga medyo wala gid ta nakasulong-celebrate sang maayo. So subong kay nagtulotawhay na alert level number 2 ang Negros Occidental kag bisan pa ding Bugos nga Pilipinas na pwede na makatubdanay ang Bugos nga pamilya mga kaksyon makatipon-tipon. So naghimo sa pila ka mga tikang ang aton sini nga mga kauturan. Ang istorya sini kay kundi ang tradisyon niya sang Pinoy pinalupok ginemo, no? Pinalupok mga kaksyon. So, ang preparasyon sang palupok sang ibang dira dogin gastuhan gid. Bisan ambal sila nga pigadong sitwasyon pero may ara gid sa binakal sang palupok subong agod nga malingaw ang pamilya. Ang malain nga balita, according to Department of Health mga kaksyon sa national, kay lapit na 20 ang nagkalapilasan sining palupok nga ini hindi man yung nga balita para sa aton kag ang alos sa ibang di mga kabataan buara man gihapon no da wala gihapon gid tawag naton bala na edukar ang aton sining nga mga gilikanan sa sining pulo palupok ini kada Disyembre kada takop sang tuig amo ning ginafokusan man naton nga balita kay hindi man ta gusto nga may magkalalukpan man tani mo. Inang gusto naton nga zero case man bala, zero man ang nagkalalukpan pero may ara pa sa gihapon ang padayon iyang matawag naton mga kaksyon, padayon iyang nagakalalukpan bangod nga ang ibang grupo way gid pamati sa mga balita kag pangabay sa aton sa mga otoridad mga kaksyon. Diri sa Bacolod, ang panukpanay di subong ka sildampa, meaning dapat tulo talag sapa, dapat tulo talag sapa. Abo na kung case aga din nga daway kanamanan di sulupok paglupok sa piyak mo tong dalan lang ang kulba imo di habak ang iba nagabalik ang ilang pagkadaranon kay sumigi kasi gabong na kung kaisa. So Bacolod diri ayon pretty sure preparado ng baligyaan sa reclamation area mo for tinadisplihanay dira. Pero ang pamangkot may ara kita sa designation area nga dira lang dapat magpalupok although nga mabudlay sundon ina pero kung ina ipatuman sang matudtuon dapat ipatuman naton para sa benepisyo sang aton sini nga mga kauturan mga kaksyon. Check taman karon ang patrol kay ginayo ta sa Action Ed na boso sa mga presyo sang palupok man kag ang prutas base bla ang DTI anong govern sa nga departamento man kaya mo no DTI LGU paki-check kay ang mansanas bro kon apple lang 10 pesos ang kadakuon niya daw dako-dako ng jokay sa sa kwanda sa bayabas nga Bisaya ang presyo na dunulubli man grabe mga opportunista kasi sa amo galibog bandang ulo to sila. Anyways mga kaksyon sige pakaronan tanak lang para sa aton sa pagpangalagan ng mga balita sa nasyonal nga dalagto makaksyon si Presidente Rodrigo Duterte nagpakikita kagabi sa iya nga mga kabinet member mga kaksyon kag isa sa iya sinigin pangabay sa mga gabinete nila nga tutukan man labi na ang ining pangita kag pasakaan sang kaso kag ipapriso
ang mga nagahurding, nagapugong kag nagapataas presyo ang mga negosyante makaksyon nga ginatuon kag ginalagas mula sa panahon nga kinahanglan unsang tao bangod sining bagyong Odette. Na amo nang dapat nga himuon sa aton nga gobyerno, hindi lang kay si Presidente Rodrigo Duterte kundi LGU naton mismo dira paki-check man sa mga lugar nyo da nga mapangabay ni sila nga hindi nyo pagpinuntuhan ang presyo, no? Ang mga gasolina dira, ang mga utanon, ang mga panakot dira, tinapay, kag kung iban-iban pa. No? Pero tinis na niya mo, si Presidente Rodrigo Duterte nagmando na nga dapat pangdakton ini sila na binagid ko ng mga ebidensya dira kag ipaprisogid ang ining mga utod para mga oportunista sa panahon sang kalamidad mga kaaksyon. Naman na rapat gid sa ila ang iban to si Presidente Rodrigo Duterte liwat nga mga bisita mga kaaksyon sa mga lugar nga ginigo ni bagyong Odette mga kaaksyon. Liwat sa mga bisita kag mga usisa sang ila sini nga mga sitwasyon kag padasigon ang ayuda gikan sa gobyerno para sinasambit naton nga mga utod nga nagkala igo ni bagyong Odette, no? Si Mayo man na, yung presidente naton wala untat nga nagatutok angot sini sa sitwasyon subong sa mga utod naton mga kaaksyon, ano? Ang si Omicron si gina-monitor gid sang Mayo subong atong ikaapat nga 38 years old nga babaye nga ara sa ila puloy-an. Kaya kwan siya asymptomatic man siya gani mo. Tigali nag-positive siya sa Omicron nga initi ikaapat na siya nga nag-positibo sa Omicron na variant ni COVID-19 nga yari subong diri sa pungsod Pilipinas mga ka-action. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, last 8:15 sinasaktan sila nga pagpangalagad. This time unapon ko lang ang pagpamangkot sa kay Dr. Zephyr Gerhard Kailian gikan mismo sa probinsya, no, sa Disaster Risk Reduction Management Team ang sitwasyon sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ining pulo nga missing sa diin ini nga mga lugar kag ano gid ang status subong kay ang nabatian ta sa nagligad naguntak ang retrieval operation dito ya sa area lang sang Sipalay. Pero sa kabugasan nga Negros Occidental, kumusta ayhan, no? Kumusta ayhan? Kay kabalokong ibang nga pamilya dira nagalaom man sila gyapon mo. No, nagalaom man sila gyapon nga basig makit-an pa ang iban nga wala na nakit-an mga kaaksyon, no? Basig makit-an pa man mga kaaksyon, no? Sa studio na kakitimbre lang kung available na si Dr. Zephyr Gerhard Kailian kay para mapasulod na tontag mangonsiho kita ginakorda man kusubong gani manok kay nagaulan naman sa aton sini nga palibot mga kaaksyon basta gaulan gani mga tao subong grabe na ang paminsan kung ano dapat ang paghahimuon, ano? Damo naman ng mga hitabo diri sa aton Pilipinas gid mo ang ginatawag lang nga bulubagyo nga ini kaning kung kaisa mayara gid sang mga way sunod sa mga protocols sa mga pangabay abi kung kaisa gakatabog gid ang hindi dapat matabo mga kaaksyon, no? Sige, I understand ba si ara na sa linya naton si Dr. Zephyr Kailian sila nga mga trilyon pakitimbre lang aksyon na doors dira, ano? Okay. Sige. Action Radio Philippine Standard Time. Las 8:17 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Sa sini nga mga tinian. Sige. We have on the line si Doc Zephyr Gerhard Kailian. Doc, may aga dira sa imo. Welcome sa Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Borden sa Action Hotline. Good morning, Action Brian. Good morning, mga pagpalamatid sa Action Radio. Salamat din, Doc, sa imo sa nga time. Kabalo ko, ang kasakuon mo hindi na ma-explicar. Ano, galing serbisyo publiko. Doc, i-check lang namon. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, on your record sa mga datas nga nauyatan dira,
Pila gid kabilog Dokman ang missing diri sa Negros man. Oo, sa bagyong Odette. Okay, so ang record natin sa meeting sa Bagyong Odette, no? Isa sa Pandini, 3 sa Kabangalan, tag-anom sa Sipalay. So, pulo kabilog, we have 10 missing. Mula na ang naka-record sa atin yung missing Captain Bryce. Dok, aside from iyo, may mga iban pa na nga nagapagawa sang information regarding sa mga data nga kaangay sa lido. Wala po ka balo action by no. Wala ko may nabalaan nga nagapagawa pa sa ibang data. But muni ang official data namon sa status board namon sa command center. So muni amon pina-collate ng mga report from DRRM officers sa kada sa kada LGC. At least amo na galing early this morning nagpakig-angot kito dalayan si imo Dok kay amo to lang mention ko sa imo may information nga 19 lingkod daw ga sululubra guro ini nakibot mo gani sa sini nga balita amo ng record anyways ako gapati ko sa inyo sini nga data dira kay inahalin tanan sa mga DRRMO sa mga cities and municipalities mismo nga sila kanto ya nagahimo sa ila sini nga mga retrieval operation. So Dok, sobra na isa ka semana ang nakaligad. Anong sitwasyon? Padayon pa or nag-stop na kita? Ano ang konsumo? Ano subong ang process na ginahimo? Actually, Action Brian, nagahulat na lang kita sa official mga konbalak nga reports, no? Pronouncement ng PNP sa mga missing na ini. Tungod nga, hindi naman na Action Brian ma-rule out na kasi buhay pa man sila. Pero hindi naman sila mahambal nga patay na sila. No? Kay karon kung hindi na sila magpa-record or magpa-datter sa ila kwan, hindi nga nakapuli na sila kag wala lang na report, no? Nga na-retrieve na o kung nara na sa ilang mga balay, no? So until then, nga may mga official reports na ang aton nga mga PNP, no? Hindi naman na sila ma-declare either but missing sa Japon. And kung may mga ara na nila sa reports na declare na sila o consume na sila agad, yan na muna napag-hatag natin. But again, survive, wala matakabalo, no? Kasi nagbalik man o kung wala lang nakita, no? Ang iban, ang Sipalay, nagtagpat naman sa nila search rescue and operation because this sa, daw tama nakadugay, no? Pag ang chances of survival ng less na, no? But then again, we have ng ibang sini nakasablay lang o kung nag-atulang sa ibang mga banwa, makapulis lang pag ma-retrieve pa ba na asungay? Kung kay isa Dok, pwede ito sila pangabayon, no? Kay basi may ara ba lang sang nag-report, nagligad to nga wala kapuli si Utod, si Amay, pagkatapos nakapuli, gali, pagkatapos wala na sila nagbalik to sa DRRMO or sa police, Dok, no? Amo nang silingon mo, Dok? Yes, action daw yung muna bala. Ara naman sa kanya, tapos wala din lang bala, wala nang din follow-up na si Mr. X, to nakabalik na niya. So, muna siya simbar ng follow-up po naman na namon luwas ng mga DRM officers to validate siyang mga meeting ng mga nato, no? So at least may ideya sila. Nag-action kita sa ibang dira nga naka-report kamo gali pagkatapos nakapauli na, why ka mo nagbalik sa police para makahatag ka mo sang final nga lista gid, Dok. Kag hindi naman ka mo sa gipamintar kung dito sila nagsaralampay kung ano dapat ang himuon sa ila. Pero usually, Dok, if in case gid man hindi ina matabo abi, mga pila ka weeks hasta nga magdeklara si DRRMO or sa inyo nga office dira nga stop na ang tanan-tanan, Dok? Ang search rescue retrieval, bali ang sa Sipalay, yun stop na nila. We have in Tanduning, we have in Tanduning daw ginapangita kanin sa bangkalan na man, no? May ato mga to, isa pa pamilya to mo. But still, hopeful mo kita nga mga mas natampitan lang pala o nagahulat na nga mag-float sila o makita sila sa kundiin areas, no?
So muna action by na may hopeful lang kita nga makita or either basi naka-survive man muna nga itong ginapangamuhi action by. I see. So, pulo ang missing. Pilagi ganun totally sa Negros nga recovered ginidok agin dok? Wala doon nga ganta or wala na? Muna lang ni, wala na siyang may nagdugang. 45 yung casualty na to, 171 injuries, at 10 ang missing. So, wala na, hindi na siyang dugang kahit tapos na tugay na ang nag-close na, kumbaga nag-close na ang kwan, ang country, no? Hindi na sila pa pwede papakal. Hindi na may pagdugangan, nagtundoy Hindi na, yes, hindi na kita gusto dok na madugang pa. In fact, kani ang pulo ni nagalaom kita nga basi nakapuli na ni sila. Hanggang muna na. Yes. So, muna, we pray for that, Tundoy. 45 to dok, no? 45? Yes, ang casualties natin, 45 kung ang official tally ng PNP, no? Ang mayara na spot report, fully reported is 41. So, apat na lang Sinbay, complete lang 45. No? Kaya kapalakan, hindi siya mag-official, ang 45, kung wala siya sa official spot report, coming to the Philippine National Police, no? Kaya ang importante, na record sila officially declared, no? Kaya nga ato nga ng PNP ang authority on nga bago ng Sinbay. Damo magaling dok ba, no? Dok, sa history sang kaangay sining hitabo, tragedy, calamity, diri sa aton, siyo paglantaw, dok, amo ning pinakadamo fatality or may ara ka before? Mula po action by ka balita sa exact figures ng roofing o po niya sa mga super typhoons man nga nag-agi, no? Dili sa Negros Occidental. But for my experience, ako niya nga, in my generation, amuni ang balaan ko ang pinakadamo ng casualty sa tubong mo sa experience sa DRR. Grabe, no? Naka-monitor ko bala, Doc, sang pilaman ka mga authorities, sa mga eksperto from national, ang pwersa, ang ginhimo ni Udet, Doc, kuno triple kuno ini ikumpara sa nagligad ng mga bagyo, Doc. Paano ikaw mag-assess, Doc, sa imong office nila? Yes, actually, kami for me, no, as a DR, officer na nakita nga mga devastation ni Yolanda, ni yan ni Pablo, no? Amo man ang iyang nagpanubo lang kita, no? Amo niya mga typhoon, mga very strong ni sila nga typhoon. And for us, we're so grateful and gamay lang ni ang compare sa iba because ni sila mo nga they are destructive typhoons, no? Ang ilang mga classification. So, we're preparado kita but there's no amount of preparedness na nakita natin na makapugong sa ilang mapublat nila sa hangin ang kadang ilang dalang ulan. At grabe, no? Anyway, sige. Doc, good morning sa imo din. Salamat sa mga serbisyo. May aga kagabuhay ka, Doc. God bless. Yes, Kimbay, no? Salamat at sa ngalan sa ating Governor Bong Lacson, atong chair sa PDRMC. Keep safe kita tanan. Nagaulan-ulan subong ang cheer line naton. Maghalong magdalas ang payong. Salamat kay kag mga aga sa at tanan tagpalamatin sa action dadto. Salamat ti Doc. Dr. Zipar Gerhard Kelian mga kaksyon at atong siri na kaistorya magugid lamang. Grabe, 45 fatalities mga kaksyon, ano? Ulo ang missing, kagdamo man ang mga injured na mga utod naton from Negros Occidental. Amo na, grabe ka kwan, isog si Udet, grabe ka kusog, ano? Pag-igo niya diri sa aton. That's why nga next time, ano, kung may gali sa mga forced evacuation, again and again, ara sang mga preemptive evacuation, ang mga LGUs, magsunod gilayon. Hindi na mag-ulikin pa sa mga kasapatan. Ang kasapatan, mabalik lang na makaproduce ka na iya patatapos ang bagyo. No? Pero kung madula ang kabuhin mo, hindi ka na makaproduce ang parehas ang hitsura mo, ngalan mo.
kag ang imo sa nga particular sa kaugalingon mo. Amo nang una-unaon. Kaya sa mga LGUs tama na. Hindi man ta pagbabuyan-buyan kabalo kami mga reports man kita na baton nga daw ginsalig na lang sa mga DRRMO officers, ang mga ibang alkalde do ay mangkitaa, ang mga busy mayor da, ang mga konsihalis do ay lang gid mga nabot man ang iban. Hindi mo gid makita. Pero bisita man ka mo, kay part ka mo sang part ka mo sang inyo sa mga opisyalis dira. Oo, ang iban daw ay gid makitaan sa panahon sang kaangay sini ano. Pero kung alang-ala naging magduwa alangan sino man tunto magduwa abi ko nagalampusanay na ang mga flying objects man. Tipo hindi. Pero at ginabalang sa timprano malibot man. Ang makita natin niya, DRRMO lang gid because nga sila ang department nga may ara sang authority o gintagahan sang authority nga magsagi kasinggitan. Bisan ikaw nga sagod ang bayan, ang ikaw dira nga sagod ang panlungsod member, kung hindi ka kagwa, may mga salakyan ka mo eh. May mga trumpa ka mo da, oy! Amo na niyo, gululuwa na ka mo da. Ang DRRMO na napanabay daw ay gikukita wagi ko kita, hililipos na mga apa na sila. Pero kung nagalapit ang eleksyon, bisa na lang una, las dos ang kagahon, manuktok sa puluyan ng mga bastos panis sila gani, na nagakatulog ng ibang tuktukon, kag isipon, pila kabilog butante de, ari din lang, takamo sang amuni, amuna. Amo na grabing mga politiko ta sa pungsod sa Pilipinas. Sa eleksyon, grabe ka aktibo. Sa mga kalamidad, ng mga litong, ini sila, mga ka-action. Babalik kita dugay-dugay. Stand by. Sponsorship is brought to you by Pampers. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa natamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan.
Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sini nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat na walang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo lang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%.
48. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan mga kaksyon diri sa action hotline. Pangalan sa gihapon sa regular nga Anchorman. Action Artay Hupon. Ini sa Action Brian Borden nagapangalagan sa inyo sa nga mga tiniyon. Pasensya lang kay nga kung sining reload rin nga nagalumpat ini siya man. Las 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Do ginapauna ko kamuda, no? Pang inyo sining trabaho. Pasensya gid mga kaksyon, no? Anyways, may aga lang sa atong sining mga kauturan nga nag-monitor na aling kaina si Christine Miniat Villalobos may aga gid, no? Si Che Mijares Luyao, si Jen Christine Macawili Araman, si ambal ni Mijares diriyo, si Che. Ang mga lamas, ginaksumbray, grabe, gidya kamahal. Oo, basta bagyo, gani, ng mga Bombay, mga ahos, sigurado, gina, nga ang tantatlo pulo, da, mahimo na lang na taglima, ang bilog, 20 na lang siya, no? Pero tingnan ni mga negosyante, tamong, pero ina nga mga stocks nila, bugay na na, no, hindi niya bago. Kasi ka tinegosyo na, oo, negosyo eh. Ay, kita mahimo, basta manugbakal ka lang. Oo, pero, sige lang. Kaya kung isa ko nang ginapigos, ginapakamayo naman. Si Jinky de Lagdo, nag-greet sa aton sa advance Happy New Year. Kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Starmeo, Doc Magneo, Noel Amar, Alex R. Montesa, Lili Oligo, Michael John Season, Lily King, Raymar, Swato Imperial, kag siya sa nga pamilya, dira sa may pandanon DSP. Si Naisel Fabol Araman, si Nanay Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid sa pag-monitor. Keep safe always kuno. Advance Happy New Year, everyone. May God bless and protect all of us against pandemia, natural calamities and any untoward incident and accident. Salamat gid naman, no? Protektahan ta tanan-tanan sa aton si Rimal nga Ginoo. Si Rachel Fulgencio Susana Raman, si Madam Nahumalomina, mga kwanta ni, mga die-hard listener. Si Merly Gonzaga, naga-monitor man, God bless man sa aton tanan. Si Kim Iriman, Melvin Piñafiel, thank you, Gid. Sa Bani Keito, sa Tangob, si Lili Oligo, nagayom-yohom sa Subong. Si Jerel Gadudo, salamat. Haraman si John Peter Salmoren Flor de Liza, sa Singkang Airport, Riaglo Ornalde Mijay Araman, Alex Fuentes, si Lila Corrales Kabasag, nagamonitor man, sa Handumanan Phase 3, diri sudan sa Bacolod mga kaksyan. Ana Sinoro, good morning. Lito Dayak, si Rochelle, Nicole, Ron Nicole, Morden Arcelias. Okay, si Pipit. Salamat din, no? Jopi Monares, salamat nagamon sa Tunsubong. Tag-isa ka do Arabic, ini nga ngalan, hindi ko mabasahan, basta good morning dira sa imo, no? Salamat gina. Good morning, Action na, Bri. Wala kagid nagbisala sang komento mo nga ang mga politiko kon eleksyon bisan kagahon tawgan ka sa baron ng imo katulugon, tapos napahugon ka pa kung sino gid butuhon. O sa panahon sa eleksyon, bisan oras siya, sampol bi magnasawa ka mo da, medyo nagalabing-labing ka mo da. Tuktukon ka mo na sa mga bastos sa mga politiko ya. Kag kampanyahan sa oras kay para butuhon sila. Pero kung sa panahon nga mga kalamidad like sinyo, talagsa sa balaka, makitaan mo ng mga guyan nila. Pasensya gid, pero ang ibanda sigurado ginahimo nila ina, no? Ang ibang ganyan nagtuhaw lang kay lapit ng 2022 nga elections, no? Pero sang wala pang eleksyon, makadto lang sa sesyon kag magtambong. Ang tanan nga otobrahon isalig na lang sa mga sila nga mga
sekretarya na sa office nila. May ara gani lugar iya nga wala gani sekretarya mo. Tinagdaog siya mo, makaluluoy ang ina nga lugar sa mga wala nag-perform nga mga public officials, mga kaksyon. Ang ginaulat, honoraryo lang, sweldo, kag kung paano makakulimbata, prangkang istorya sa kwarta sa gobyerno. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:47 na sa aton sa nga pagpangalagan. Dire kita sa additional information this morning, mga kaksyon. Kaya naghahinampot na ang bagong tuig, na subong, 28 na subong, Friday night, amo na ning linok panay. Oo, bisan magambal pa sila nga iwas pa putok, maglikaw kita, basi magkalapalos ng kamalingking ninyo, mga tudlo ninyo. Pero ang Pinoy, hindi mo ginaiya mapungan. Kahit tradisyon sang Pinoy, ina mo, pulo-palupok, part na niya sa aton nga kalaypayan na kasadyahan, no? So, diri sa Bacolod, mga kaksyon, may ari diri sang areas gidman nga or area nga dira lang nagabaligya. Ginapagi ina sa gusto nga proseso. Pagbutang dira sa mga balas, mga tubig, kung ano pa nga mga prevensyon. So, sila nga talupok, mga kaksyon, o ina nga lugar, agod malikaw sa disgrasya. Kabalo ka dili sa Bacolod, mga kaksyon. Long time ago na, mga decades naman, ang nakaligan, nga ang baligyaan ay isang talupok sa una, dira sa kilid sang Bacolod City Public Plaza. Lapit dira sa may Halandomong Tower, bla. Daw sikat man yung Halandomong Tower, eh. Kilala nyo man ang guro. Dira na sila nagakuray sa kilid sang plaza. So, tabo dito, na lupok ang isa ka kalupok, hasta nga nagkalalupok tanan-tanan nga naka-display, may nagkalasunog pa to nga mga di pasahero nga mga salakyan. If Bacolod nun ka o Negrosanon ka, hindi siguro madula sa inyo mga batang 90s, 80s, no? Ang pinaka last duro nga makadumdum sining Section Oliver, kuan gid mo? Kadumdum ginyo sa mga nagabiyahe so na bata Mandalagan, Libertad, color yellow nga salakyan nga do yaka mga Suzuki, Yamasuki, anong tuwag sa tuban. Basta na mo na nga sa pagkadamo na dis Bacolod so na do duha isa to na sunog sa salakyan. Bangod sining pagsigabong sang talupok dira kay kulang sang ginatawag safety sang baligyaan ay mga kaksyon. Halin sa to himuan sa ideya na dapat maging safety kag butangan sa isa ka area nga dito na lang sila mag-display mga kaksyon. Kag butangan din sang mga pagkabutang nga pwede mo mahimo kung may maglupok na, masunog, pwede mo mabutangan balas, maabuyan tubig dira. Kag may naka-standby nga fire truck mga kaksyon. Now, i-check natin, Abi, si Executive Assistant Ernesto Pinida, mga kaksyon. Kung kumustang area, buta na bala subong, ano ang mga protocol magsulod dito. Kag may ara, bala sa designation area, ang syudad sa Bacolod, kung diin magkadto dapat ang mga tao kag magpinalupok. May mga penalties bala kung may madakpan, nga nagpalupok sa hindi na designar nga lugar. Kaya ang ibandan subong na pinagusto lang kahaboy, no? Bisan diin lang. May mga panahon dis Bacolod ganyan nga ang salakyan mismo nga nagadalagan sa dalan, itsaans dalomo, kag sigabong. Timangintaw sa ina sa kinagamo mga ka-aksyon, ano? Sige, ginahulat ko na itong timbre, action doors, kung available na, si Sir Ernesto Pineda, mga kaksyon, as of this time, para ma-check na ito nining sitwasyon kay tamo sila nga mga inadlaw, amo na ning mga balita diri sa syudad sa Bacolod. Plus, ang price monitoring niya sa baligyaanay sa Bacolod, base magpinagusto man ka presyo, ang aton sila nga mga kauturan, mga kaksyon. No? Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, last 8:51 na
sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, pakitimbre na di sa akon ba ya. Kung okay na, ay para at least maumpisahan pa ang pag-ulo istorya sa kay Sir Pinida mga kaksyon. Ano? Sige, good morning lang. Nag-monitor subong sa aton sini nga pagpangalagad dira sa barangay Bata mga kaksyon si Kian kag Lolo Jomare. Sige. We have on the line Sir Executive Assistant Ernesto Pinida sa Bacolod. Sir, good morning. Live kita sa Action Radio Bacolod, Action Hotline, sa Action Brian Borden. Hello. Hello sir, good morning. Yes, good morning, Action Brian. Sa kapamati, sining na programa kayong aga sa inyong tanan. Belated Merry Christmas, sir, and advance Happy New Year na sa inyo, sir. Ay, Merry Christmas na Happy New Year, mga Action Brian. Aha. Sige. Sir, sa baron ka namon sini nga aga, kabalo ka naman, basta mo sini nga mga inadlaw, ang istorya sila diri, ganun protas, palupok mo. Kamo na bla, mga balaklon sa merkado. Sir, kumusta sa mga aton nga palupok na sa may reclamation area? In place na ginman siya, no? If in case maglagaw ko na, hindi na tamakulbaan kung makaproblema, basta maghinupok bla ang mga maligya din na, sir. Action by antes ni sila tagaan sa rutiles permit sa aton nga artisius. Ang mga necessary requirements na comply nila. Ang special permit halin sa siyudad sa Bacolod, dagati antes ka makakuha sang special permit, ang lan makagiganay sa rekomendasyon sang aton duha ka agency, ang national agency, ang Bureau of Fire Protection and the Philippine National Police pagi sa Bacolod City Police Office. No? Dagati sila ang nagadeterminar kung diin ibutang ang ining lugar para pwede baligyan action by, no? Kaya gini sila nakapasar, no? Nga ang gaging deklarar sang duha ka agency nga ginrekomendar nila sa aton nga mayor amo ang likod John Paul Tower action bayan, no? Kasi amo na ang designated area para baligyan sa firecrackers at pyrotechnics. So nakapasar na sila kagate ng antis-pirmahan sa Bureau of Fire kag sa Bacolod City Police, ginapatindugan anay ni nila sa structure para nga inspeksyonon isang duha ka agency. Kag kung makapasar na gani, amo na nakapagpirma. So pagpirma nila, amo na nadayon as requirement ng aton nga special permit, no? So nakakuha sila ng special permit sa aton nga city. Of course, isama kita sa nag-recommending approval. Kag tina-approve na, kagindala na nila sa RCQ 6, no? So na-approve, nagbayad na sila dito. Kag may mga permit na sila, retailers permit na ang 62 tanan kabilog at siyembray yung mga firecrackers and pyrotechnic stalls, no? Sa likod ng Pope John Paul Tower. So ang ang dugang kag antes sila i-approve kinanglan mabutang sila sang signages nga no smoking and no testing. Kaya sa subong nga tuig, gindugangan lang naton nga kailangan mapaskil lang sila, mabutang man sila signages nga mag-observe sang health protocol action by, no? So ang 62 sa mga retailers, ang firecrackers and pyrotechnics nag-comply ni kag subong ganaga-exist na kag nagabaligya na dira sa likod sang Pope John Paul Tower action dayan. So kung grabe na ka-safe subong ang area, ang area sir, isa lang ang exit kag entrance nga ma-monitor ang sinulod kabalo ka sir, hindi naton ma-predict ang mga tao kung kisa masubot sila mga sabutahero bala sinaw. Ang aton nga stalls, may gap between stalls, between two stalls, may gap na duha ka metros. No? Dayon parang may entrance siya kagad ako sa entrance may exit, no? Lain man ang entrance, lain man ang exit. Pero
ang tanan ng mga stalls in between two stalls, may mga gap na so that nga in case of fire, makagulat lang madali ang mga retailer kayo, mga nagabalakal sumbayan. No? So, amo nang design naging atag sa aton ng natin kay agency. So, nakakamo sa subong sitwasyon dito sa likod ng Top Temple Tower. Kagwat nga adlaw kung nasa pizza 30, butangan na nga ang fire truck, no? Para sa pagpaniguro pagid. Kaya kang nami bala action dahil kay ang aton nga duha ka agency wala gid nagakapoy sa pag-conduct ng inspection every day. Dira sa designated area. Kasi parang mapasiguro kag mabutang man sa safety ang aton manubakal. Kag mapasiguro nga ang ginabakal insakto, no? Kaya ang initanan ginalantaw hasta ang quality sa produkto nga ginabaligya nila. Kaya ginapasiguro nga kinanglan may marka nga PS mark o kung Philippine Standard Marking nga ginbutang sa aton nga Department of Trade and Industry para pasiguro nga ini nga produkto ginabaligya nila hindi tiki. Kaya ini ko antes katagaan sang product standard marking naga-undergo pa na isang series of testing sang sini nga sahi sang palupok o kung pyrotechnic para nga mabalaan niya ang quality kaya ang standard nga ginahambal nimo ginadeklarar tuod-tuod nga amo na siya ang sunod. Kat ang ikaduha ang produkto kinahanglan hindi maglapas sa nasaad nga Republic Act sang mga content sang pulbur nga ibutang kay ni ara action ba nagatulos ang pulupok na inablang Goodbye Philippines mga nga sa kapatay kag nakapalong ang delikado kayo kay kung may bato supad tumisik gulpi kag may igo ka adobe kayo kag kung may bata man o kung may magparapit man delikado. So ang safety sa nagapupok hindi pure. So ay idid na nga kinanglan kasunod sa patakaran, no? O kung sa ginaalatang nga fume sang powder ginabutang sa mga palo para ma-secure man sa safety sa aton manubakal kag manog gamit sini kag aton mismo manugbaligya. So amo na siya ang ginapatuman dito sa maidid kag nangin routine na nga practice na diri sa Bacolod. Kag ang nami lang action dry kay ang sang formilo nga implementar nato medyo hindi gid tanto nato na patuman di mayo kay damo pa na konfiskar naton. Pero sa subong ang tao sa Bacolod daw na amat-amat nga naedukar na kag nagtaas na ang level sa awareness kung palupok kung pyrotechnics is concerned. Pero hindi mo maibitar may ara gyapon kapasaway. That's why maapilar kita sa aton pumuluyo na in kaso may nagabayular i-report na yon sa nearest nga backup station kay kabalo na sila sa ilay moon. Kay ang aton nga barangay may mga designated firecracker zone nga sa diin dito lang sila pwede kapalupok. Ang pwede lang nila mapapalupok sa ilang nga balay amo ang aokon ang pwede na magamit ang pailaw o kung pyrotechnics. Pero kung galupok na gani, firecrackers na gani is concerned, may ara na siya nga designated area. Kaya ang ginatunaan sang inaway, kag nagkakahatag huol sa tupad balay, amo ang pagpalupok nga hindi sa lugar action bayan. So, ano himuon nila kadto sila sa barangay, Sir Erning, kag mamangkot kung di sila pwede kapalupok? Oo. Kaya nahatag naman ang barangay mismo amo ang nag-recommend sa ila area o kung designated zone nga gin-approve sa aton Bacolod City Police, no? Kaya ang tanan yung mga backup stations aware na sila kung diin nga area sa ilang respective areas of concern kag kung anong barangay may ara na nada na star kag ko kabalo na sila kung diin na siya ayon. So ang tanan niya mga reklamo
i-submitter sa barangay kay ang barangay kay balo kay sila nag-request. Kaya kung may sulawayon, direct na lang kita sa malapit na backup station. Kaya nga ito yung mga pulis kabalo na saan dapat nila implementaron na bayan. Ano ang penalty, sir, sa manakpan? Para at least batihan nila sininga aga, agod nga mahuna-hunaan nila nga dako gali balayran sa hindi na talibag pinalupok pa. Kung ibase natin sa Republic sa ordinansa sa confiscation tigamay ang first offense nila, so confiscation may multa nga daw sa 1,000. Kagang second offense, 2,000. Pero kung ipatungan siya sa Republic Act, madakot-ako gawa. Okay naman ang 1,000. Isukuha na nasa ako sa bugas. Basi kung galing kay kung patungan siya sa Republic Act violation sa hindi insaktong lugar. Kaya kung pagkalupok sa hindi ikasan, niya paluk. Mamulta sa manubo sa 5 mil at sa 20 mil. Kaya may taaman pa nga imprisonment nga pagkasuhon pa siya. So, oo. So, kung may partam lang, ibakal na lang pagkaon, tagkaunon, wala pa kadelikado nga mamultahan o kung mapreso. So, inang 1,000, 2,000, kag inigin-mention mo, local ordinance lang ina, sir? Sa local ordinance, pero pakaoni mo, public sa okay. Mangyayari mo. Medyo adjust ni Gabay, sir. Sige. Sir, dito balik kita, meaning, ang tanan yung ginabaligya man to, sir, sa may reclamation area, medyo makasali na po to, Sir Ernie Pineda, no? Balikan to siya, dugay-dugay mga kaksyon, Action Radio Philippine Standard Time, last 93, pamatian ta ang kalayag na liwat kay Kabaloka, ang dito sa reclamation area, ang ginabutang dito nasala na nga mga balupok ini, no? Nasala na. Sir Erning, balik sa imo na utod kita, kung dito sa reclamation area, Sir Erning, ang mga nabaligya tarang dito, suliton, talutokay na kay may nagapalagas na pamangkot. Ano ato inang standard na tarang nga palupok, Sir Erning, no? So, mas safe ka magbakal dito ikumpara sa mga kondiin nga mga liblib dira, Sir Erning. Hello? Yes, Sir Erning. Batihan mo ko. Hello? Ang dito sa designated area sa pagbaligya, mintinar sa aton doa ka agency sa pag-inspeksyon, no? Meaning, ang quality at ang standard sa palupok ang ginabaligda, hindi piki. So, amo na gani ang bintaha nga dito kita mabakal. Kaya ang aton Bureau of Fire, aton Bacolod City Police nga daan, gina-regulate na nila. Kaya kung magbakal kita sa sagwa, kung kina nga designated area, wala na kita kapiho, basi piki ang mabakal naton, no? Imbis lupok, palhok. Meron akong isang ang itura niya, kwitis mo. Pero pag sindi mo, napanihol. Resolvang galing. May araw niya fountain, pag sindi mo o sa gabong gali. Lupok siya. Lupok. May araw niya sa mga luces. Pag sindi mo, lupok. Delikado. Tungod kay hindi na siya nakapasara sa standard niya ginasunod sa quality ng produkto ng ginasunod. May araw ka na, Sir Erning, mabakal ka pa kata, 200 kalupok. Pag guwaya, aratay, guwaya, kay 5 lang naglupok, no? So, tungod sang mga nag-agi sa aton, nga traidya, ining pandemya, yung iba nagamit sinuskid, no? Bisan sa ano nga pamagi, no? Butangan na lang 5 kabilog na katayon nga nagalupok, tungod ka. Okay. Medyo naging suyok to siya sa hangin, no? Sir Erning, balikan to siya, abi, dugay-dugay. Okay, ang katapusan talaga pamangkot, karon kung may nagkaladakpan sila, nga mga kabalo ka,
puti ko lang sa inyo. Kung isa may mga Chinoy man din nga nagabaligya sa mga palupok nga ara sa ila nga mga tugalingon nga baligyaan na mo. Puti-puti ka lang na sa Gorja. May ara to sa sulod. Pwede ito bakal. Mga mo na bla. Bot ko may nagdakpan na sila din sa Bacolod. Di na tanang masugiran kay sa panahon nga patrolman kita. Upod man ta sa mga operations ng kapulisan, pagkabot ito mo tambak-tambak ng mga kalupok nga wala gina-display sa mga designated area kundi in mga action. Di ka delikado sina, mga watusi na mga ano bang ibang sa una gani nga palupok ng gagmay. Oo, mo ka delikado gid nga mga palupok para sa mga kabataan, mga action. Last week, shit in Action Radio Philippine Standard Time. Sir Erning, katapusan yung pamangkot sa nga aga lang. Sir Ern, nagligag yung mga panahon, madumduman ko pa, ang kapulisan naton, itong ibang nga mga agency, damo, nagagaladakpan nga mga palupok nga sa mga tiyanggi-tiyanggi, kadiri sa mga downtown area, kag Libertad mo. So kung Sir Erning, may ano pa na? Ate, basta ang aton lang mambal, nga ang mga backup stations, nakabalo na sila sa ilang ngayon, kag may saturation drive man na sila nga sa kapurukan manapos gid nila no kag ang sa sagwa sang designated area ginakonfiskar gid na nila so mayo man na subong nga diskusyon naton para ang utod naton nga nalipat sige na pabalo nga daan nga hindi na magbaligya para maluwas kita sa kadelikado bala kasi amo na ang halinan makasugas ang sunog. Kagati, kung may ara kita neighbor nga nakabalo, i-report dayon sa malapit na istasyon para matagaan aksyon kag makonfiskar ang mga meaning nga mga palupok no sa aton nga mga areas. Pero so far, halin sang Disyembre 1, tungkol subong may nadak para sa Bacolod, Sir Erning, wala pa? No, wala pa. Amo na ganun number ko, at least daw, ang awareness ang mga aton pumuluyo diri sa Bacolod daw nagsaka-saka gidman no nga hindi na tanto parehas ang una nga bisan paano gakawat-kawat gid sila nga magbaligya sang firecrackers sa mga ilang nga lugar no o kung ang iba nga galibod pero tungod na intindihan nila nga ang sa delikado kag kabalo gid sila nga illegal so daw naamat-amat minimize kag na to the point niya basi na-eliminate na ang ining practices sa una action by. So nagligan ko Sir Erning damo siya na China mga palupok. Ari pa natin sumo. Hindi, kung wala pa sila madudla nakabalo naman kita. Ayag naman ako nga kagi kita dakop sa dapat yan ka dump truck sa downtown area nga mga China nga mga firecrackers and pyrotechnics. Kag nagsunod-sunod ito nga mga tinuig nga tagpila ka truck ang makuha naton nga ang kutob sa mga baligya sa downtown area ginakuha ginaton galing ang ginalantaw ta basi masala lang ang pagtanaw sa mga pumuluyo kasi ang mga retailer tuto sa likod ng Popian Pole Tower pero may mga dealer ina so ang dealer nga nabulyo mga dealer distribute manila dito mismo sa area so amo na sila lang ang ang daw exempted pero hindi siya pwede maka-retail no outside sa designated area action drive. With that, Sir Erning, salamat din sa mga serbisyo ngayong aga, mabuhay ka God bless sa atong tanan, Sir Erning. Mabuhay ka action drive. Thank you good Sir Ernest Pineda Mataksyon, Executive Assistant sa Bacolod, may connection sining baligyan ay palupok diri sa aton ka designation area para magpalupok ka. Last maybe Jess aton sa nga pagpangalagan balik ito dugay standby. Ang inyong mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman. Time las 9:23 na sa aton sila pagpangalagad. Balik na mag-aksyon sa Action Hotline. May agalang kay Bibing Alojamiento
Salamat gid sa pag-monitor. Si Lila Corrales Kabasag naga-monitor man. Si araman si John Peter Salmoren Flodeliza sang Singkang Airport mga ka-aksyon. Ano? Sige. And yes, action doors, i-next ko siya. Ma-istorya lang kami na action Eden regarding sa lakat nila Buwas Kadlaw dito sa south nga portion sa probinsya. Na? Araman nag-monitor si Riaglo Ornalde Mijay. Salamat gid, ano? And iban pa na nag-monitor si Shane Anthony. Salamat gid sa pag-monitor. Araman si Noel Omania sang Bago City. Kinatamihan nyo lang Omania kag Laura sa Bago City. April Banag Araman Amanshuki Lines. Thank you din Madam April. Ini Manshuki Lines ato do taga Japan tagiya sa to Japayuki, no? Amo tong salakyan na nagkalasunog so na nadala sa sunog sining palupok sa may public plaza. Thank you din Madam April, ha? Si Ninisha Ruques mga kaksyon, Merly Gonzaga nag-monitor man. Okay, sige. Jocelyn, salamat. Virgil Pinda, thank you gid sa pag-monitor. Kag Milili Oligo. Thank you gid. Sige. I-check ko ding patrol si Rimanterion, kabalo ka ang Action Radio Bacolod mga kaksyon, may ara kami sang Operation Tulong. Ginplastar gini pagkatapos ang bagyong Udet, ginplastar ang tarantanan, agad nga pagdulong sinibwas nga adlaw dito sa sur kabayan sa probinsya, plastado man, kag hindi lang yung dali-dali mga kaksyon, ano? Kag makakadtugid sa mga benepisyaryo naton nga mga utod dito nga na igo sining bagyong si Udet. Gamay gid lang Love Action Eden Abuso sa patrol. Action Eden may agadra sa imo. Good morning, Action Bray. Kagda ka na naton nga mga ka-action. Pili kita istorya ro na prutas. Kay tin ka na. Prutas mo gali, Kay, preparar sa flower fruit. Or ang iban, ang may mga salusubra na 13 fruits pa. May 13. 13 ako na dapat Action Eden. May 12. 13? Ang iban yung 13. Ang iban 12 lang man akong kulang. May bakal sa isang prutas. Yung kilo 12 Ang iba na nagkulang iduhaon na lang kuno para produce lang gid. Oo. Pero sa Action Radio 14 fruits gid no. 14 13 fruits lang okay. Okay na lang 13 fruits kay video nagmahal-mahal gidaan subong. Hindi ang namin kuya ang sa Action Radio balagan para na sa imo bala 14 fruits gid no. True. Yes. Oo. Sige. Di kamustang presyo? Abi, medyo dasig-dasig lang ba? Oo. Dira sa Plaza, Action Bray, ang grapes nga may liso, 120 ang kilo. Wow. Pero kung seedless, 240 ang kada kilo. Wow. Ang longgan, Action Bray, 250 per kilo. Ang piras, katlosin ang medyo ko na pero kung nagmay nga pira may tag 15 pesos pa ng isa. Ang orange na sunset ginabala Action Bray 3 for 100 man kag ang orange lang yung normal wala lang nga orange yung na bakal and some other time 15 ang bilog. Ang apple naman nga green 40 pesos kada isa. Ang apple nga pula 3 for 100 kag ang Fuji apple nga gamay kag pulo ang isa. Ang persimmon naman Action Bray do Japanese fruit na siya 50 ang kada isa. Ang kiap-kiap 100 ang per net na bala. Kag ang kiwi 3 for 100. Kag may ara man to mga mga nagabilya prutas kay kompleto na daan na lang sa fruit depende kung mo yun man mo kasi may mga pagpati daan nga ang Pinoy nga ang fruit dapat bilog lang gid ang prutas nga ang iya sini nga puno abe or hinandan niya wala nagalapay kay may mga pamahigon man mo mga Pinoy bala kung kung New Year
hindi na sila isang mga lapay-lapay na ang grapes gani wala nag-consider sang gina-consider sang iba na pero depende gyud na Dapat action even ang 12 fruits mo tamis tanan-tanan. Oo, tamis dapat action break para tamis kuno kamo mga pamilya sa patuig. Para sinabi mo yung tamis kalaway mo ko aslong di uno makaon. Nagkolorisong ka na niya. Yes. Ito pila mo ang isa ka package ng 12 fruits na pilang ilang baligya? Action break. Ang dosid lang ko din mayaran sa gintingog na daan ginbutang sa plastic da. 12 fruits na ni pila siya. Pila? May mga 350 to 450 sila. Kasi pag per piece malang ang nila sinigay ginabutang Dr. Dry mo. Plus ang basket pa. Ang plastic pa. Ngay ginapupos na. Kaya muna kayo iba na mo naman ginapili. Kaya para hindi na sila ayawan. Pero sigurado nang unod sila makaon tagi da basi linghod pa na sa itsura tablang naputos. Ay, iba actually gani may wala ka display na to pero do medyo linghod bakit parang sakto gid ko na sa 31 sa gabi at sa uno. Sila lang galuto ba? Oo, iban nagabakal na actually matamat mo kay kumagulap pa sila sa 31 naman kagwan. Ate makuha naman ginutok naman. Basi na pagbukad mo sa bagong tuig, may unod ko yung dalangan kag iba, babudlan. Ay, alakalain sa iba. Pwede pang siga. May mga babanga naman ito pagbalay ng magkaladula mo. Gani man. Pero sendihan naman action raya kay ang mga din nagabaligya sang putas, mahal gid man kiti mahal man ang ginakuha nila plus nagabayad ko sila sa pwesto kay pamangkot man sila for 10 days dira sa may plaza 10 days nila 2,400 action buy ang ini nga price mo gin mention mo nang chance ni masaka pa ni sa pinaka last day sang December anong magkapusila hambal nila action buy kung maubos may ara na sila mga display subong mo pag may ara pa mga stock kung mag-abot ang near 31 na be kung gumakwa sila liwat may mga possibilities kita action buy na may mga changes sa sa presyo pero ginagmay lang man pero kalabanan niya action buy ng pay nag-kasi nga season niya ara na ginamo mo na ginang taripa nga ginapagwa nila nga ginapatuman manila kahit monitored man sila action guide mo especially sila daan sa probinsya. Hindi na pagpataban ka mahal kay kung hindi nang magbakal ang mga utod na karon magkaladunot lang na mas ma-PRD pagin sila action eden. Yes, correct. Kamo na nang budlay ginaibaligya ang quotas man action guide sa sigaan madunot kay nabudlay ato sila subong kagina nakastorya kami sa isa ka vendor kay gabi na ng ulan subong kagina subong wala na dugay na guntat ang pagbunok ng ulan syempre lang po trapa lang tudaan ng ila sining atop dito tiga katuluan wala ang nakapasa ang ila sining prutas mas prone sa mga dating madunot kaya mo na nga as much as possible gina-dispose na ma-dispose nila dahil ng ilas nila produkto action price. Sige. Action Eden, abi gamay na nga labay abi sa biyahe ta buwas sa Action Radio Bacolod dito sa south portion sa Negros. Yes, basically may ara da mga ka-action naton, may ara pa kamusang salagas ni donate pabaton kami until tonight para ihatag dito sa Southern Negros, Pululiga naton ni tanan sanad nato ni in our own little way makahatag kita sang bulig kag makapasadya kita sa mga tao dito avoid talang galing mga used clothing kay para avoid man sa COVID-19 ang sinanlag ito nila ang mga hygiene kit pagkaon bugas noodles canned goods tubig amo ginagsan dry kag may ara man kung may ara kamo sa mga empty bottles sa mga dilitro na bala sa mga distilled water pwede na sa gihapon ma-donate diri sa aton estasyon kahit paritila sa mga action drive mo para mo nang ipanghatag naton dito and of course basi may ara man bala may monetary man nga magbulig pwede lang ka PM kay Action Eden para istoryahan ta na ang inyo sininga bulig madamo gyud salamat
sa tanan-tanan nga nagbulig kag mapalambot pa sang bulig until today papaton taas ng buhay. Sige. Salamat, Action 11. Balita rin sa patrol, ang ka-action niya sa tinapos sa mga ka-action din sa man sa Pinas, labutan ka sa ngamong balita pag-serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unad sa balita ng ka-action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat, Action 11 Patrol sa pinakaulihing nga presyo sang prutas. Ginahatag na sa inyo para temprano pa makapalutangumpra na kamo. Kag ma-display nyo na sa ibabaw sa inyo lamesa before pa naman ang December 31, 2021, mga kaksyon. Wala na kitang oras sa tonsel nga pagpangalagad karon sa Udtos Action BBB. Kagiban pa nga mga public affairs program, bantayan nyo mga palibag o pagid nga mga balita nga dapat ninyong mahibalaan. Maghilibati na karon sa gabi sa Action firing line, mga kaksyon. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action at Hupon. Ini sa Action Brian Morden, pasalamat din sa inyo sa Patig Upod sa din kaman bahin sang Pinas, mga kaksyon. Malabot ka sa hamon sini balita kag serbisyo o kung labuton ka sa balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo